ang mga lugar, ang mga baho, kag ang mga huni nga imo naanadan, kag ang mga tawo nga nakilala mo sang una, magabag-o tungod sa paglipas sang panahon. Sobra kapos magpakomportable sa imo nga kahintangan. Apang, ang isa lang gid ka permanente sa sini nga pag-eksistir, amo ang pagbago. Kung kisa, ang paghimo sa mabudlay nga desisyon nagadala sang kasubo sa imo tagipuson. Kag okay lang nga mabatyagan mo ina, bisan pa nga nagapili ka sang husto nga desisyon. Mabatyagan mo ang kakulba kakasubo sa pagbiya sa isa ka butang nga kaupod mo, bisan pa nga wala na ini pulos para sa imo. Miskan hindi ini maayo para sa imo, hindi buot silingon nga hindi mo mabatyagan ang kasubo kag pagpanghuyang sang pagkadula sang una nga kabahin sang imo kabuhi. May tion gid nga ang pagbiya nagadala sang kasubo kag kulang nga balatyagon sa imo tagipusoon. Kay ang ara sang una, wala na subong, kag nagahandom ka nga magbalik ini. Kung maglapad na ang imo panglantaw, hindi na mahimo nga limitahan ang imo pangtan-aw sa kabuhi. Gikan sa maayo kon sa malain, nabuksan ka na sa walay katapusan nga mga panglantaw kag posibilidad. Kung maintindihan mo kung paano konektado ang tanan, direkta man o kung hindi, matuod gid nga ma-appreciate mo ang kabugaton sang kada relasyon sa pinakamalapad nga pag-intindi sang pulong. Apang, kung hindi ka maghalong, hindi kapadulong sa kabuangan. Ang pagkatubang kag pagbaton sang pagbag-o, nagadala sang kakulba kag kahadlok. Kay kinahanglan mo atubangon ang mga butang nga wala pa napanamkon, kag ang wala pa natabo. Basi may mga pilas ka pagkalampas, pero walang puwasan mo ini, bisan paano. Apang, sa tunga sang kagamo, makit-an mo ang pinakanako nga potensyal para sa pagtubo kag pagpalapad. Ang pagtuon nga batunon ang kasubong magahatag sa imo sang pundasyon sa pagpadayon, kag magapadapat sa imo halin sa mga kabalaka sa posible nga matabo kag sa mga nanginbuhat na. Padayuna ang pag-eksperimento kag pag-usisa sa wala untat nga pagpangita sang kaugalingon nga pagtib-ong. Magpakalipay ka sa subong nga tinion kaupod ang imo mga pinalangga. Kay isa ka pribilehiyo ang makilal-an mo ang isa ka tawo. Tungod nga hindi garantisado ang sunod nga segundo, ang pagbag-o amo lang ang permanente sa sini nga kabuhi.